Sa Good Vibes, isa ka local coffee farmer sa Banwa sa Murcia, isa sa mga ginkilalang producer sang fine grade nga kape sa Pilipinas. Karon nagahatag naman siya sang training sa mga mayara sang coffee business agud to maintindihan nila ang eksakto nga pamaagi sa pagpreparar sang kape. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may barangay Minuyan sa Banwa sa Murcia, makita ang learning site kag ang processing area sa Sugar Valley Farm. Producer sila sa robusta nga kape o kun ang mas kilala naton bilang native nga kape. Mas maisog kay man, mas damo ang caffeine nga content. Sa tiilan sa Bulkan Canlaon makita ang coffee plantation ni Teddy Cañete kag sa mga kaupod niya nga mga coffee farmers sa ilang asosasyon, ang Minuyan Murcia Marginal Coffee Growers. Si Teddy may 15,000 ka mga puno sang kape. Sa sulod sang 3 na katuig, ginkilala sa Coffee Quality Institute ang ilang kape bilang fine grade, ang pinakamataas nga grade nga ginahatag para sa kape. Na nari-sari nga mga coffee shops na ang ginasuplayan nila sa kape, hindi lang diri sa Negros. Ang fine grade actually sir is the highest grade sa coffee. Kung bagang gradean ka na nila. Sa Negros, pila na ka muli na fine gagaan sa fine grade? 5 sir, pero this year 4 ang nag-participate. Anong sinungata gani? Sa nga muna? DTI sir, kag ang CQI. QI? CQI. CQI. Coffee Coffee, Quality. Coffee Quality Institute. Sila naghahatag sa grade. Yes. So, sila nagsiya fine grade. Siya lang gina sir. Every year na siya nung dapat? Oo. So, ikapilan nyo nung year nga tagaan sa fine grade. Ka-third year na naman. Nga na label as fine grade. Yes. Nabuligan na sila sa Department of Agriculture sa pagpatukod sang structure para sa processing kag display area nila. Sa kilid lang sa ilang balay, may mga puno man sang kape. May mga estudyante na diri nga naga-training sa iya. Kag nagatudlo na sila sa mga coffee business owners sa eksakto nga pamaagi sa farming kag pagpreparar sang kape. Ang nagligad to 32 ka bilog nga coming from different cities and municipalities in Negros Occidental. In-sponsor sila sang AMAD, na balay sang division sang DE on marketing. Ako na nag-conduct training sa ila. Tuging tagaan lang ako sang DA man. Sa kaginhat, download nila sa amon ang fund, including ang meals, kami na nag-prepare sang meals. Sa kape na nagalibot ang pangabuhi sa mag-asawa nga Teddy kag Mary Joy Cañete. Kay diri naman nagasalig ang ilang nga palangabuhian. Pati gani ngalan sa ilang nga mga ido sa proseso man sa paghimo sang kape nagahalin. Ano nga mga names, for example? Brewing. Tapos? Si Bricks, may sugar content sa coffee. Okay. Si Ice. Okay. Si Fine. Si fine. Ano ba yung ngalan niya? Bean. May coarse grind. Si Bean ay Bean to. Si may isa kami kagising sa lakad doon patay kay ni amon nga na ngido. Si Red to siya, Red Cherries naman siya. Pila ni sila tanan kabilo? 9 subong bala sir mo. Kag, kung mayara sang interesado nga magtuon parte sa kape o kung luyag magnegosyo sang kape, pareho sa sining nga grupo, nagakadto diri sa ila para maintindihan kung ano kauti sa proseso para lang makaproduce sang dekalidad nga kape. Para kay Teddy, isa sa mga mapabugal niya sa kape sa Binuyan kay man, ginaproseso ini nga may pagpalangga kag passion, kag ginapraktis ang 3 ka bagay nga importante sa slow food. Ang good agriculture practice, clean bangod wala nagagamit sang kemikal, kag fair bangod eksakto ang presyohanay na makabawi lang sila sa ilang pagpangabudlay.